komentaryo, issue, What God would have us be, a family always there, to be strong and to lead. Beloved brother and sister in Christ and friends of this gospel program, I hope and pray that all is well with you and your family by God's sustaining grace. We are together again in our program, God in Our Homes. Ayong hapon sa aton nga tanan, isa naman ka pinasahi nga opportunity sa akon makashare sa inyo sa sini nga hapon sang pulos ang Ginoo. Today is the first day of December, abyan baw December na, kagkadamo gid sang aton nga mga pasalamatan sa Ginoo halin sang January, February. Now we are down to the last month of this year and we are still standing strong by the grace of God and by you're also taking care of yourselves, no, sa aton nga pangadlaw-adlaw. Salamat gid sa Dios. Ari na kita sa last month of this year. Kag salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa ating nga programa God in Our Homes. And I hope, my friend, sa sini nga hapon sa imong pagpamati, you have really found God. Kag ara na siya sa imong tahanan, sa imong man nga tagipusoon. Sa hapon nga ini, gusto naton nga i-greet ang aton nga mga tagpalamati, most especially ang akon dira nga Heswan family, si Ma'am Hugos, si Ma'am Polvorido, mga co-teachers ko nga nag-celebrate sang ilang birthday for the past days ang sining sang November. Kag subong gid nga adlaw birthday ni Papang Amancio Daniel. Happy birthday. Kay Ma'am Makayan man, belated happy birthday. Salamat man sa atong nga technician nga padayon gid nga naga-assist sa aton diri kada program naton. Gapasalamat man kita of course sa atong nga station manager si Ma'am Nona Magbanwa. Salamat din sa sining estasyon nagahatag sa aton sa opportunity to share God's word. Kag amo man sa aton nga supporter si Mr. Robert and Erlinda Johnson, madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pag-support sang sini nga program. Of course, sa imo abyan nga nagapamati, salamat gid. Hindi ini isa ka sitwasyon o aksidente lamang nga nakapamati ikaw, kundi this is God's appointed time for you nga makapamati ikaw sang pulong sang Ginoo. So madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati sa sini nga hapon. Sa sining hapon, since Christmas na sining we have the longest Christmas, so we started celebrating Christmas since September. Kag ang culmination in just a few days, nagid ang aton nga sinasilin naton nga Christmas Day. Kag this year really kapasalamat kita sa Dios nga may mga sitwasyon na nga we can gather, no, mga Christmas party siguro sa families lang anay. Kag kadamo pagid sa aton nga pwede na mahimo kay ginluwag-luwagan na, but abyan still be very careful. Okay? So salamat gid sa imo abyan nga pagpamati, pagsuporta sa sini nga programa. Sa sini nga hapon abyan ang atong pamalandungan. Syempre Christmas, ari kita sa Luke chapter 1, 26 to 38. Ang topic naton is just very simple, believe. Luke chapter 1, 26 to 38, akon basahon sa imo abyan. Kung may Bible kita pwede mamansundan o kung wala, mamati na lang. No? This is the Christmas story. The birth of Jesus foretold. In the 6th month, the angel Gabriel was sent from God to a city of Galilee named Nazareth to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And he came to her and said, "Greetings, O favored one, the Lord is with you." But she was greatly troubled at the saying, and tried to discern what sort of greeting this might be. Verse 30, and the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
And behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall call his name Jesus. He will be great, and will be called the Son of the Most High. And the Lord God will give to him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. And Mary said to the angel, How will this be, since I am a virgin? And the angel answered her, The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God. And behold, your relative Elizabeth, in her old age, has also conceived a son, and this is the 6th month with her, who was called barren. For nothing will be impossible with God. And Mary said, kanami gid abyan sa sabat ni Mary diri, Behold, I am the servant of the Lord. Let it be to me according to your word. And the angel departed from her. Kanami na, biyan mo ni siya ang silindring propesiya sang kapag panganak sa aton nga Ginoong Jesus ang aton nga manluluwas. So, ang sining ko kagina ang atong istoryahan abyan sining hapon is believe. Kung kis abal abyan ay ning believe nga word, pwede sining ati believe ka sa ako, no? Na do pasikat ka dati believe ka sa ginobra ko mo na, no? Pero man niya nga ti mabilib ka sini, mapati ka sini. No? So, dire kita na yun sa would you believe this? No, kung just believe on the Lord Jesus Christ. Okay? So, ini nga Christmas story balabyan daw permi na gini naton mabatian no kada Christmas may mga ara kita mga drama amo gini ang atong ginabasa permi pero nga aman kada basa naton sini ara man Japon ang daw excitement sa aton. There is this feeling of anticipation nga aman maskin sulit-sulit because there is really something sa sininga story sang pag-prophesy sang pag-anak sa kay Jesus. Si ini nga story makibasahan gid naton ini no sa mga sa gospel si John naghambal man nga we need to prepare the way. Pero si Maria may ara siya mas madako pagid nga kinahanglanon, and that is to prepare a room for Jesus. Namo na siya nga naglakat sila didto no pag wala sang room para sa iya. Sabi sa sininga gahapon ayhan, is there a room para kay Jesus sa imo nga kabuhi? May room bala si Jesus dira sa imo nga tagipusoon, sa imo nga panimalay. Ini ato nga programa blabyan kanami gid kay no na God in our homes. Napaka-importante gid sinaabyan God in our homes. May room bala si Jesus sa imo nga panimalay. Nakita natin diri nga mas hindi masyado na intindihan ni Mary. Sing, how can this be? No explanation sa iya, the angel of the Lord, ang Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Kag maskin ikaw nga virgin, magabusong ikaw. No? Amo lang na explanation sa iya. So, nang sa kabataon pa ni Mary, kag wala pa man may natabo sini, daw kinahanglan pagitani niya sang mas malawig pa nga explanation. Pero ano na lang ang isabat niya dira? Behold, I am the servant of God. I am the servant of the Lord. Let it be to me according to your word. Kanami abyan, no? May harabla kita sa amo sini nga pagtuo. Nga kung hindi ma-explain sa aton, kung hindi natin ma-explain ang nagkakalatabo sa aton nga kabuhi, nga may pandemic, nga nadulaan ako sang ubra, nga na despite sang akon nga paghalong may na-aksidente, despite sang pagpreparar sang pagbusong, may nagabata sang may mga sinila nga hindi mahambal nga mga pag-antos, no? Nga may mga amo sina. So even if we cannot understand, may harabla kita siling nga sige lang Ginoo,
this is your hand working in my life. Damo gid abyan sang hindi naton intindihan sa sininga kalibutan. Sino bala ang maka-explain nga ang may pandemic? Siling nila because God is cleansing the world. Cleansing the world, pero sa kadamo na gid abyan sang napatay. Siguro ikaw nga nagapamati sa sining nga hapon base ara sa imo man nga pamilya, o kung may ara kita kilala katupad balay, o kung aton nga kumare, o kung basta nakilala naton nga nadula sa sininga pandemic, no? So hindi naton ma-explain, wala bala nakita sang Ginoo ang amon nga pag-suffer, kita lahat sang Dios. Pero sang pagsiling sang Holy Spirit, sang Angel Gabriel sa kay Mary nga mailok hindi mo na kinahanglan ni understand, ang Holy Spirit will come upon you kag magabusong ka sang isa ka lalaki. So siling ni Mary, okay kung ginhambal mo ina, let it be to me according to your word. So si Mary diri naghatag diri sa aton sang picture sang ginhambal naton nga faith. Ano gani ang faith abyan? Is the substance, is the assurance of things hoped for. May assurance bala sa aton ginalauman, nga may assurance kita sa aton ginalauman nga langit because it's God who promised that to us. Ang Dios ang nagpromisa sina. So maski nung wala siling nila may nagkadto sa langit kag may nagbalik diri pero wala pag sinaabyan. Pero nga apadayon kita nga nagasalig because it is God who said that, and He said that in His word. Isa ka butang abyan ang hindi mahimo sang Dios, amo ina ang pagbinutig. So if He said that, if there is healing, there is provision. If He said that there is heaven, I'm preparing this special place for you, and when it's ready, I will come again. He will do that. Abyan, hindi inaakon pangako, hindi inaakon hambal sa imo, kuno inahambal sang pulong sang Dios. So siling ni Mary, though hindi maintindihan ni Mary, si Mary, hindi pagid masyado, hindi siya maedad pagid, no? Kasi sa iya nga sitwasyon, sa gamay lang siya nga village, naga-star, hindi siya masyado exposed. So kinahanglan pagitan isang paliwanag, no? Mga dutay pagid nga pagpa-intindi ko ano gid ang matabo. Pero sila nga okay, but since you said that, imagine abyan sa sini nga panahon nakapakadugay nagikatama nga waay nagpakita ang propeta sang Dios o kung wala sang angel nga nagahatag sa ila sang mensahe. So sa sini nga tiyempo, sa sini nga ora, sa sini nga sitwasyon, maybe si Mary was so amazed, was so surprised nga amay nag-abot nga angel. Kag amo ini ang mensahe sang angel. So Mary gives us a picture of what we call faith. Ang response sa grasya sang Dios. Ano ang faith? It is an obedient response to God. Ginhambal mo? Okay, sige. Masunod ako. Though I cannot understand everything, pero kag ginhambal mo, let it be to me. Abyan ano ina gina-doubt mo sa sininga hapon. Pangamuyo ka abyan nga may arak kita sang pareho sininga response sa kay Mary. Kay ginhambal mo ina Ginoo sa akon. Ginhambal ina sa pulong sa imo nga Biblia, sa imo nga mga pulong, then I will hold on to your promises to me. Mary learns from this that this is a tough love, no? Ang virgin birth is really something hindi gid maintindihan sining sitwasyon ni Mary, but because of that faith that is planted in his heart, siling nga okay, masunod ako. Trusting in God to deliver from ultimate despair and discouragement to faith in God. Amo na abyan, no? Sini nga sitwasyon sini ko na sa inyo, dugay na gid wala sang pagpakita ini mga anghel. Dugay na nga wala sang mensahe ang Dios sa ila and this time. Siling ni Mary, though I may not be able to understand everything, magasunod ako sa imo. Alam nyo abyan, ang iban
si John the Baptist prepared a way for Jesus, pero si Mary has to prepare a room for him. Ang abyan ini nga pagtuo lapot lamang sa aton kung padayon kita nga magapanindugan sa Biblia, manindugan kita sa ginahambal sang Dios sa aton. Kag ano ginahambal niya? I will be with you even to the end of the earth. Maskin sa sininga sitwasyon abyan ay ang kadamo sa imong nga pamangkot sa sininga hapon. Nadulaan ka sang obra, may nagamasakit sa inyo nga panimalay, ukon ang sa iban na basahan naton sa mga newspaper, no, they were just killed kasi for no reason at all. Kung kisa makahambal kita, where is justice? Where is God? Sila isang isa kalibro. Where is God when it hurts? No? Diin ang Diyos ang sininga sitwasyon. Diin ang Diyos ang sininga pandemic. Din ang Diyos ang nadulaan ka sang imong mga ginikanan. Din ang Diyos ang nadulaan ka sang obra. Din ang Diyos ang nasubuan ikaw. Iban subong no do kahapos na lamagamin sila kay depressed ako. Din ang Diyos ang kagid sa pinakanubo sang imong kabuhi. Kanami sinablaabyan sa isa ka kwento nga a song, no, Footprints in the Sand. Sang siling niya, Lord Jesus, you promised to be with me. So siling niya nakitaan ko sa ato nga pagpanglakbay sang akong nga kabuhi, no, i-flash ko no sa iya nga daw nilantayo bala nga daw sini. Siling niya sa mga kasadya sang akong nga kabuhi nakitaan ko there were two sets of footprints. Mo siling anabyan updanay sila sang Dios. Ang isa katiil sa iya, kang isa katiil sa isini nga naga istorya nga tao. Siling niya pero ang isa ko kapamangkot nga sa mga lowest times of my life, sa mga kasubo, sa mga problema, sa mga discouragement, kasi ano padara ang mga challenges sa kabuhi. Sili niya nga isa na lang kaset sang footprints ang nakita ko. Diin ka na. And this is very, very touching. Abyan sa sining ikaw nagapamati. Ang ginsabat sang Diyos sa iya. Anak ko, so nakita nimo nga isa na lang kaset sang footprints. Ina ang chimpo that I carried you. Kanami abyan, no? Bisang sang tao nga nagasaysay sini, sang isa na lang kaset sang footprint, iya. Siling sang Diyos hindi sang sadto nga chimpo nga daw hindi ka na makalakat, hindi ka na makagiho because you are very down, because you are very tired, na overwhelmed ka na sa mga problem. Ang musadto ang panahon nga bit ko na ikaw. Ginpasan ko na ikaw. So ano man inang abyan ang imong nga ginaatubang, no? This in this story here, we can see a poor woman who was chosen for this high calling. Siling mga kadako gini sang ginaatubang ko. Kadamo gini sang akon nga ginaatubang. Pero as the song goes, my dear, it was then that I carried you. Amo to gali ang chimpo nga ginpasaan na siya sang Dios. So sini nga chimpo ang mga Israelites gaatubang sila sang dako nga problema kay dugay na katama nga wala na nagpabatsyag ang Dios, no? Wala na sila sang may nabatian, and this time they were expecting somebody nga maga-save sa ila nga sitwasyon, sa ila nga sa aapi sa ila sang sino-sino na lang daan nagaapi sa ila. Roman soldiers, no, permi sila ginakadtuan ang ilang mga babayi kisa ginapang-agaw, ginapanghimo mga slaves. So, sang pag-appear sang angel, Mary was very surprised. Kag hindi man siguro gani na hindi agid na intindihan ini siling niya, but let it be according to your word. Okay? So sini nga sang chimpo pagid ni Mary abyan, ang status sang usang babayi nagahalin sa iyang husband.
Nadumduman naton sa Old Testament ang kaimulo ni Naomi kag ni Ruth kay mga balo na ini sila, no? Ang natabo man kay Sarah, no? Na mga kita naton nga ang mga balo since diri sa New Testament siya naghambal dira si Timothy, no, ay unahon nyo panghatagan ang mga balo kaysa una nga tsimpo ining mga babae nga mga balo ay na sila bana ahay ka luluoy ini sa ila kuno ay sang may magabulig sa ila. So siniya nga sitwasyon si Mary, na-engage na ni siya kay Joseph nga magapakasal. Ti paano na lang abi kon magabusong siya nga waay pa sila nagupod, no? So damo amon pa mga discussions naton diri, no? Ano na lang ang pag-atubang niya, paano niya i-explain nga may angel, maintindihan siya siguro sang parents niya after so many explanation. Si Joseph ayhan makaintindi bala sa iya, no? So sa edad ni Mary, sa kadamo ni sa nagadalagan sa iya nga pinsar, pero ang akong gid bala abyan nga ang sabat ni Mary, let it be to me according to your word. Hindi niya ni ma-grasp tanan gid nga ginahambal diri, but yet kung ginhambal mo ina matabo ina sa akon. So, we can say that Mary is cherished, loved, and chosen sang Ginoo nga aman. That is God's decision. Hindi kita mga question, no? Her faith was not mindless. Pero kayo nangangayo man siya sang explanation sa angel, pero amo lang na ang gin-explain sang angel sa iya. So imagine naton ining kabudlay sang ginagyan ni Mary, no? Hindi yaman ma-fully understand, yet she said, kung amo inang ginhambal nimo, akon ina batunon. Maintindihan mo bala abyan sa sininga hapon ang agony ni Mary na dito samtang nga undergo na si sang suffer na si Jesus sa cross. Can we be like Mary who asked questions but didn't wait until every doubt was answered before she risked herself in believing this fantastic story? Huh? May mga may mga questions ka man abyan, pero hindi ka ikaw magpabilin dira sa pag-question, kundi mag-step out ikaw dira sa imong mga questions sa pagtuo sa Dios kag sa paghatag sang imo tanan nga mga questions sa Dios. Ang kung kisa ako yung hambal ko sa Ginoo, wala ako nag-question sa imo kay hindi sino ako siling sa Isaiah, sino kita nga ang palayok bala maka-question sa iya nga nagahubog sini sa nagahimo sing isang palayok, maka-question bala ang palayok. Hindi siya maka-question kay man ang nagahimo, ang nagamasa, kay ang nagahimo sang design sining mga flower vases naton o kung ining mga masitera naton. He knows what he's doing. Kung ano man ang design, may buho, may bulak, kung ano man kag ano man nga color, may ara siya nga plano dira. So we are like that abyan. Sa ikaw nagapamati subong nga hapon, we are like that. Can we question God? Hindi naton siya ma-question, pero pwede naton siya mapamangkot. Ginoo, pwede mo ma-explain sa akon ano ini nga mga hitabo, ano ini ang nagakalatabo nga ini. We may not be able to understand all in one asking, but faith is obedience and nothing else. Faith alone. No, muna ginahambal nila, faith alone in the omniscient, omnipresent, and omnipotence of God. Dira naton ibutang ang aton nga pagtuo. Faith is not dwelling on what we do not understand, but being faithful to the light we are given.
Amo ginaabyan ang pagtuo yan, no? Faith is the assurance of things hoped for. Kapila-pila ko ginaintindihon basahon assurance of things, may kasiguruhan ka bala sa butang nga wala mo nakita. That is faith. Assurance of things hoped for, the evidence of things not seen. Paano magka-ebidensya kung wala mo nakita? 'Di ba pag nag witness ka, anong ebidensya mo? Pakita, ginapakita. Pero sa pagtuo, the evidence of things not seen, ano ina pagtuo? Nga as if nakita mo na, as if nabaton mo na, as if na nauyatan mo na. That is faith. Because faith is not dwelling on what we do not understand. Why siya nag-focus lang dira sa hindi natin maintindihan, but being faithful to the light we are given. May ari nga gamay nga suga ara sa Biblia, padayon kita magbasa hasta nga ini nga suga magadako kag magasanag sa mga questions naton sa aton nga mga kabuhi, sa mga questions mo abyan sa imo nga kabuhi. Kung magpabiling kita sa pagbasa sang pulong sang Ginoo, mapabiling kita sa pagsimba sa iya, mapabiling kita sa pagsunod sang iya nga mga steps sa aton, then ang silinggan dira sa Psalms, no, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Dira pabiling kita dira kay ara dira ang suga, ara dira ang kasanag sa pulong sang Ginoo. Pamati kita sa pulong sang Ginoo, pamati kita abyan sa mga devotional, magbasa kita sang Biblia. Hindi man ma-answer ang tanan-tanan nga questions naton sa isa lamang, o kung asa subong we still have ara ka padamo-damo nga mga questions abyan. Stick to the word of God. Continue worshiping God. Then you shall find rest unto your souls. Ang sila na dabalano, and the peace of God which passes all understanding, ihatag ya sa imo. Faith is not an act, it is a process. Process na galiabyan ang faith. So hindi na sa isa kapag God, Lord, give me faith. So, ang faith maamat-amat na siya, no? Sa aton samtang nagasunod kita sa Ginoo, samtang nagabasa kita sa pulong sang Ginoo, samtang nagaserbisyo kita sa iya, ang aton nga pagtuo nagabakod. Anong hambal sang angel sa iya? Fear not nga aman sang pagkakita ni Mary sang angel, abaw nahadlok siya. But Mary stand out in the corner of faith, for she not only prepared the way of the Lord, but she provided him a room. Abyan sa siling hapon, pamakuton ko man ikaw, have you opened your heart to God? May ginpreparar ka na bala nga room para sa aton nga Ginoo this Christmas? Kadamo ayan sa mga ginapaminsar nimo nga makinahanglanon mga balaklon. Pinaka-importante abyan is God. Is your Christmas with Christ? Amo nang importante abyan. So gusto ko ikaw ipangamuyuan sa sining nga hapon. Salamat gyud Ginoo nga sa liwat maka-celebrate kami sang Christmas. Hindi man siguro kagaya sang amon mga Christmases before the pandemic, but we thank you Jesus for coming to earth and saving me, giving me hope, giving me faith, and giving me strength. Salamat sang amon tanan nga nagapalamati, bal-ani mo Ginoo ang ilang mga kinahanglanon, bal-ani mo kanilang mga problema maginaatubang nila. Salamat kay ikaw ang amon Dios, hindi magapabaya gid sa amon. Ginoo, ang ginapangamoy akong nga abyan nga kabay sa sining nga Christmas, maka-experience ini siya sang isa ka meaningful nga Christmas, and that is your presence in his life. Thank you for this station. Thank you for all nga ara dira sa amon nga sining estasyon nga gabulig sa sining nga programa. Sa imo Ginoo ang glory, honor, and praises. Amen. Abyan kung may mga pamangkot ikaw, ako si Meselyn Daniel Zahula. Ang ako number 0925-451
0925-451-9818. Ikaw mag-text sa akon kag pangamuyuan nato ang imo nga mga concerns. Naayong hapon gid abyan kag ang Ginoo magapakamaayo sa aton nga tanan. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, Max Mag...